CNN News Live. CNN News Live. Maayong aga Banwa, syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz. Mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kuturan nga matag palamiti sa 16 ka mga kabanwanan sa probinsya sang Capiz kag sa 47 ka mga baranggayan sa syudad sang Roxas. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Roxas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Renflor, subong man sa aton technical director, kag technical partner subong adlaw alagad Mingming Uweko. Mapod man sa aton technical staff, alagad Ana Marie Ledesma. Mangin kaupo niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo, ini naman sa alagad Real de la Rosa. Para sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Nagapabot kita sang pagpanamyaw sa ato makalagad kag ka-best friends sa kutumalabutan sinaton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Webes pets 23 na kita sa bulan sang Oktubre tuig 2025. Mayong agagid sa makalagad kag ka-best friend naton labi na sa 71 ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa makalagad kag ka-best friend naton nga nagatutok na diri sa aton nga palatuntunan. Dira sa may Chodor Arsenas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz. Mayong agaman sa makalagad kag best friend naton, nayara sa latag sa kamapulian opisina ko ng eskwelahan. Samtang padayon sa karon nga nagatutok diri sa aton nga pagapangalagad. Sa mga nagapanyaga, da subong happy lunchtime sa inyo. Kabay pa mabusugi ka mo sa panyaga nyo, hindi magkalipat nga magaman sang tubig, kag hindi ka mo da madunlan. Sa makalagad naton nga nagabiyahe sa karon, nagapanakayon, nagabiyahe sa mga karsadahon, kalalawran o kon kahawaan. Kabay pa mga kalagad, mangin safe and sound yung nga pagpanglakaton. Pagaman man sang pagpangamuyo, ang giyaan kita sa aton nga pagpanglakaton subong nga adlaw. Maghalonggit, hindi manginaras-haras sa pagpadalagan sa mga salakyan nyo da. Kag masami panumdumon nga may mga pamilya kita nga nabilin sa aton nga mga puloyan nga nagahulat sa aton nga pagpauli. Ano mga mga ubra nyo da makalagad kag ka-best friend? Kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon na dapat ninyo mahibaluan subong adlaw sang Webes. Kagkaroon sa aton nga mga pangulong dinalan. Headlines. Sa aton nga mga balita sa balita lokal, dugang nga 30,000 ka mga family food packs igatugyan sa mga nalitan sang baha. Samtang Arkidiocese sang Capiz nagpanawagan sang bulig para sa mga apektado sang pagbaha sa probinsya. Sa balita regional, Iloilo ginpasangkad ang suporta para sa IP o Indigenous People kag PWD scholars. Samtang sa mga balita nasyonal, anay opisyal nagpaandam nga anuman nga pamahog sa presidente, isa man ka pamahog sa Republika. Department of Public Works and Highways o DPWH pinasiling nga nawili sa flood control ag napabayan ang school buildings. Sa dugang nga balita nasyonal, Ombudsman ginapabalik ang tanan nga gingkuha pag-o ang plea bargain.
Samtang murder batok kay Atong kag Gretchen pagadesisyon na. Balita sa simbahan, opisyal sang Vatican naginyo sa mga obispo sa Asya na maghimo sang patod kag maisog aksyon batok sa pagpang-abuso. Sa aton nga ay abia balita, napulo ka mga salakyan nagbalansuli matapos madulaan sang preno ang isa ka truck sa Aklan. Kag sa aton nga showbiz balita, apat sa mga housemate nga magasulod sa PBB Celebrity Collab Edition 2.0 game pa kilala na. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 11:38 diri sa aton nga pagpangalagad. Bagong kaundan sa aton gimpang-linyada nga balita, hibalo naton ang lakat sang panahon sanig sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga report sang Pag-asa, alas 8 ang tak na kaina sang aga ang sa bagyo nga si Salome na isa ka low pressure area. Ang sa karon paidalom sa tropical depression kag karon ginamonitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility (PAR. Ang tanan ginapanugyanan nga mag-monitor sa updates nagikan sa DOST Pag-asa. Sa Tropical Cyclone Bulletin number 9, gipagwalas 11 ang takna subong nga aga kag valid for broadcast tubtob sa masunod nga bulletin na 5 takna karon sa hapon. Naghina si bagyong Salome samtang ginasubay ang panabagat na nakatungdan sang Balintang Channel. Sentro sang Tropical Depression Salome, sanig sa available data, ginabrubanta yara sa 115 km na aminhan nakatungdan sang Kalayan, Cagayan. Dala siling hangin nga nagrabot sa 45 km kada oras, kag pagmadlos nga nagrabot sa 55 km kada oras, kag subong central pressure nga 1006 HPA. Pagulag sini nabagat na nakatungdan sa sulod sang 20 km kada oras. Sa karon nagapabilin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Luzon, amo ang Batanes, northern kag western portion sang Babuyan Islands, gitnang Kalayan Island, Dalupiri Island, Babuyan Island, kag northwestern portion sa Ilocos Norte, gitnang Banggi, Pagudpud, Burgos, Pasukin, Bacara, kag Lawag City. Samtang sa Weather Advisory number 5 para sa tropical depression nga si Salome, may mo naman maka-esperansya sa 50 to 100 mm sang pag-ulan ang Batanes. Sa ato naman nga daily weather forecast ang Batanes, sumuman ang Ilocos Norte, Babuyan Islands, Apayao, Abra, kag mainland Cagayan. Ngayong maka-esperansya sang mabaskog ngayop sang hangin kag pag-ulan dala sang tropical depression nga si Salome. May posibilidad sang pagbaha kag landslide dinhi sa tiyon sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sa bahin sang Mindanao, Negros Island region kag Palawan, may uman maka-esperansya sa magal-umon nga kalangitan nga may lulap ta pag-ulan-ulan pagpanagop kag pagpangilat dala sang ITCZ. May posibilidad sang pagbaha kag landslide labi na sa tiyon sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Samtang sa bahin sang Bicol Region, Eastern Visayas, Isabela, Aurora, kag Quezon, ay mo naman maka-esperansya sa magal-umon nga kalangitan nga may lunap na paglan-ulan, pagpanagub kag pagpangilat dala sang easterlies. Sumuman ng Metro Manila, ibang nga porsyon sang Pilipinas, may mo maka-esperansya sa magal-umon nga kalangitan nga may lunap na paglan-ulan, pagpanagub kag pagpangilat dala sang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide, labi na sa tiyon sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, iban nga bahin sang northern Luzon, ay mo maka-esperansya sang kasarangan tubtob sa mabaskog ngayop sang hangin, nagikan sa nasidlangan padulong sa naminhan na sidlangan. Ang karagatan manging kasarangan tubtob sa mabaskog, ang balod nagalabot sa 1.2 to 2.5 meters. Ang central Luzon, southern Luzon kag Visayas, ay mo naman maka-esperansya sa makanay tubtob kasarangan ngayop sang hangin, nagikan sa naminhan na sidlangan padulong sa naminhan. Ang karagatan manging makanay tubtob kasarangan, samtang balod nagadabot sa 0.6 to 2.1 meters. Ang Mindanao, mahimo man maka-esperansya sa makanay tubtob kasarangan ngayop sang hangin, nagikan sa nabagatnan nakatungdan padulong sa nabagatnan. Ang karagatan mga makanay tubtob kasarangan,
Ang balod naglabot sa 0.6 to 1.8 meters. Minimum temperature naton sa wala 24.8 degrees Celsius. Alas 7 ang takna kainas sang aga. Samtang maximum temperature naman 33.2 degrees Celsius. Alas 2 ang takna karon sa hapon. Nagbutlak sa ring adlaw alas 5:49 kainas sang aga. Magatulod nila 5:32 karon sa hapon. Sa ato na mga regional weather forecast, partikularmente diri sa Visayas, kag sa bugos nga probinsya sang Capiz. Subong adlaw mahimo kita maka-eksperyensya sa gihapon sang magal-umon nga kalangitan nga may lulap na pangulan-ulan pagpanagub kag pagpangilan. Ang hangin mangin makanay tubtub ka sarangan nagikan sa naminan na sidlangan padulong sa nasidlangan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Minimum temperature naton sa wala 26 degrees Celsius, maximum temperature 32 degrees Celsius. Was kadlaw sang Biyernes, sandig sa pagbulubanta sang pag-asa, ang hangin mangin makanay tubtub ka sarangan. Nagikan sa namagatna na sidlangan padulong sa nasidlangan. Karagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Samtang minimum temperature naton buwas nga adlaw diri sa Capiz nagapabilin sa 26 degrees Celsius. Maximum temperature naman nagapabilin man sa 32 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 11:43 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton nga pagbalik panwa, kaundan sa aton nga panglinyada nga balita. Diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. A dream so grand, a perfect place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's a name you'll know. JP Orleans, JP Orleans. Watch your happy future grow. Build on trust in all we do. Dream it. Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes, tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Mare! Kay balo ka bala kung sa diin ang tambayan sa mga kontraktor kag foreman diri sa Rojas City? Abaw, sa diin bala ina pare. Hindi ka maghambal sa hardware nga wala sang stock ha? Hindi no? Dira ina sa BY & Sons Trading Incorporated sa Rojas Avenue. Kompletos rekado sa construction materials. Ay hoo! May semento, lumber, plywood, seam, C-purlins, steel bars, PVC pipe, pintura, metal framings, water pump, mga gamit sa electrical, kag madamo pa sang iban. Kung magpatindog ka sang bago nga building o kung magpa-renovate sa imo nga balay, diri ka na. Napamatud-an na ang kabakod, presyo nga sulit kag patod.
Gani, magtawag na sa 036-621-0259, subong man sa 6211-016 o kung 621-0279, kag kun sa cellphone naman, makig-angot lamang sa 0929-122-9677. BY & Sons Trading Incorporated. Mabakod, kompleto, kag masaligan sa tunga man sa tig-ilinit o kuntig ululan. Oh my! Ay naku! Madalas nating marinig na sinasabi ng maraming tao yan. Bakit? Depressed ka? Nalulumbay ka? Nanghihinayang ka? O wala ka ng pag-asa? Smile and the world will smile with you. Ang ating subconscious, napakayaman yan. Binigay ng Diyos yan. Ang lahat ng resources nandiyan na. Kaya sabihin natin, sa tulong ng Diyos, kaya ko to. Kaya, kaya mong gapiin ang lahat ng problema sa buhay mo. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:49 sa aga. CMN News Live. Balik diri makalagad sa aton nga palatuntunan. Sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo sa gyapon kaupo ninyo alagad Real De La Rosa. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Di sa aton nga pagapangalagad subong adlaw sang Webes. Sa aton nga labing unang balita sa balita lokal, dugang nga 30,000 ka mga family food packs igatugyan sa mga nalitan sang baha. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Gilayon yung nagpadala ang Department of Social Welfare and Development ukon DSWD sang dugang nga 30,000 ka family food packs ukon FFPs para sa mga panimalay nga apektado sang pagbaha nga gintugas sang mabaskog nga pag-ulan sang Tropical Cyclone Ramil sang naglikid nga semana. Sa pahayag ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa tion sang isa ka briefing upod sa Rojas City Local Disaster Risk Reduction and Management Council, gintuad sini ang marching order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga siguraduhon nga makakadto sa syudad kag may baluan na mga kinahanglanon kag hatagan sa nagakaigo nga bulig. Kaangot sini naghinyo si Mayor Ronnie Dadivas kag Governor Ferdinand Castro sang dugang nga 5,000 para sa syudad sang Rojas kag 25,000 para sa mga kabanwahanan. Sandig sa datos naglabot na sa 16,578 ka FFPs kag 1,858 ka ready-to-eat food packs nga nagabalor sang 16,538,063.61 pesos ang napanghatag na sang DSWD sa nagkalain-laing evacuation center sa probinsya humanin sa Oktubre 19. Alagid mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamugi nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporteri sa aton nga pagapangalagad. Sa nasambit karon no nga aktibidad ginapahayag ni Secretary Gatchalian nga mayara man sang emergency cash transfer nagahatag para sa apektado sa nga LGUs. Kapag mga pamilya nagikan sa katuwang nga kabanwahanan na nakatuman sang requirements para sa cash assistance. Magluwas sa syudad sang Rojas, gindeklara naman si dalom sang state of calamity ang malokal nga panguluhan sa mabanwa sa Invisan, Pontevedra, Panay kag Sigma.
ang Bagyo Ramil nagtugas ang pagawag sa 32,464 ka mga pamilya nga ginabugusan sa 120,348 ka mga individual sa nagkanilain nga mga evacuation centers kag mas luwas nga mga lugar sa 229 ka mga barangay nga apektado sang tubig baha. Kung sa matandaan naton mga kalagad, no, ti dugang ining 30,000 sa nauna nga 15,000 ang ipanagtag sang DSWD sa pagpag-angot sa gobyerno provinsyal kag sa mga lokal nga mga panguluhan. Nasisaw naton ang pinaka-latest nga update nagikan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Yara sa 11,249 na ka mga pamilya ang nabalhag nalitan sang tuman ka Paskog kon tuman ka malapnagon nga pagbaha rig sa probinsya sang Capiz. Ag 39,000 ka mga pamilya ang nagpabili no kon nag-evacuate antang 146,286 na ang nabalhag no nga mga individual nga labing apektado sining tuman nga pagbaha. Sa karon sandig sa PDRRMC sa mga nahalitan nga panimalay naglabot sa 12 diri no as of 5 AM kaina 12 ang nabalhag na totally damaged, 28 ang partially damaged, may kagupusan nga 40 ka mga panimalay. Samtang sa kalitan nga natuga sa agrikultura, naglabot na mga kalagad sa ginabarbanta 105,741,946.40 pesos nga balor sang kalitan nga natuga sini nagikan sa 8 ka mga kabanwahanan lakip ng syudad sang Rojas. Samtang kalitan naman sa bahin sang fisheries ginabarbantaya sa 62,508,757 pesos and 14 centavos ang natugang kalitan sang malapnagon nga pagbaha. Sa karon padayon ang koordinasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa mga lokal nga panguluhan para sa dugang nga mga updates kag of course no dugang nga listahan si manalitan nga mga individual kag mga pamilya mga kalagad. Although nga padayon sa gihapon ang pagpanagtag sang family food packs magluwas sa DSWD no ang iban pa nga mga opisina kanan siya sang gobyerno nagapatigayon man sang pagpanagtag sang bulig labi na no ang suporta mga kalagad sa pagkaon kananglanon sang aton nga mga kauturan. Samtang sa kaangot naton nga balita, Arkidiocese sang Capiz nagpanawagan sang bulig para sa apektado sang pagbaha sa probinsya. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2, si Alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Nagpagwa sang apilar ang Arkidiocese sang Capiz sa publiko kag sa mga individual nga may kabubuton sa pagbulig agod masuportahan ng mga pamilyang naapektuhan sang tuman nga pagbaha nga naeksperyensya kan sang probinsya bangod sa bagyong Ramil sa nagligad nga Sabado. Suno sa pahayag sang Capiz Archdiocesan Social Action Center kun Kasak, madamo nga mga pamilya sa syudad sang Rojas kag sa pila ka banwa sa Capiz ang nag-anto sang pagtaas sang tubig nga nagresulta sa pagkadula sang pagkabutang kag pagsaylo sang mga residente. Kaangot sini padayon nga ginatipon sang simbahan ang relief goods, pagkaon, tubig kag iban pa nga kinanglanon agud ipanagtag sa mga naapektuhan. Ginpahayag man ni Most Reverend Victor B. Vindico Didi, Arsobispo sang Capiz, ang iya pagpasalamat sa mga parokya kag laiko nga nagpaabot sang ila suporta kag voluntaryo nga serbisyo sa mga evacuation center kag mga ginabaha nga lugar. Ginhinyo man sini ang tanan nga magbinuligay sa espiritu sang paghigugma kag pagkabalaka sa isig katawo. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Manabaging salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong report sa aton nga pagpangalagad
Ang lokal nga simbahan padayon man nga nagahimo sang koordinasyon sa mga lokal nga pamunuan suman sa mga parokya kag mission stations kag sa Caritas Philippines para sa mas epektibo nga pagpaabot sa ayuda sa mga lugar nga pinakamabudlay ang kahimtangan. Gani no sa aton nga makalagad aton pinilangga nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bendico Didi hugot gid nga nagapanawagan sa aton nga mga kulturan nga basi no may sulusubra kamo da pwede gid niyo mapadala diri sa aton no sa Social Action Center. Bukas na no sa karon ang pagbaton sang bulig sang Social Action Center kon Caritas Capiz. So alay kapwa sa Capiz, bulig kag pagigugma sa mga apektado sang pagbaha sa probinsya. Para sa mga cash donations, ari ang bank account no sang Social Action Center. Ang pangalan Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kag ang account number sini 1103410343. Sa liwat 1103410343 BPI Rojas Plaridel Branch. Samtang no para mas mapadali kung mas mapadasig ang paghatag sang bulig pwede gid naton ina mapaabot pinagi sa GCash account sang Social Action Center nga nakapangalan kay Ma'am Ayin Diaz. Ang GCash number 0945-521-0240. Sa liwat 0945-521-0240. Mayara man dira sa QR code nga pwede naton ma-access para mas madasig ang aton pagpaabot sang bulig mga kalagad. Kag iga-post man naton ini sa official Facebook page ang sang Social Action Center ang Kasak kag diri man sa 88.1 Spirit FM Rojas. Sa liwat no nagapanuktok kita sa may mga bulwanon nga tagipusoon sa inyo hamili nga bulig kag pagsakdag sining aton nga apil ang alay kapwa para sa Capiz agud to nga makadulong kita sang dugang nga bulig. Kaya although nga nakita naton no nga ang DSWD, ang mga ahensya kon opisina sang gobyerno, mga lokal nga panguluhan padayon nga nagabulig sa aton nga makuturan. Kuno si saon naton mga parokya kag mission stations damo gihapon sa mga kaalagad ta ang labing nagakinahanglan sang bulig. Pagkaon, tubig, mga bulong. Kung gusto niyo magatag sang bulong pwede man pero mas maayo gid kung dugay pa sini ang expiration date mga kalagad kung paano ini pagagamiton no. Magluwas lamang sa dapat ginareseta gid no. Wala kita gabaton sang dapat ginareseta gid sang doktor. Inang mga vitamins no. Inang pwede mabakal sa atong makuturan bisan wala sang reseta. So dapat may ara man nakabutang kung paano imnon. And of course tubig no. Mga hiligdaan, beddings, mga bayo, pwede gihapon nyo mapaabot dira mga kalagad. Pero kung gusto ninyo sang cash para mas madasig naton nga mabakal no sang kinanglanon nila, pwede gid sa GCash account no kag sa BPI account sang Social Action Center. Update no sa karon sa gikan sa PIA Capiz, yari din nagpadulong man ang Special Assistant to the President si Secretary Anton Lagdameo Jr. Sa dingi pangunahan sini ang distribusyon sang family food packs sa 814 ka mga beneficiaryo na apektado sang Tropical Cyclone Ramil sa Barangay Adlawan, Syudad sang Rojas. Kaupod ni Secretary Lagdameo Jr. Sanday Department of Social Welfare and Development kon DSWD Secretary Rex Gatchalian. Subong si SAP Assistant Secretary Lorenzo Saguncio. Anay Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Mar Rojas. Vice Governor James Magbanua. Rojas City Mayor Ronnie Divas. Iban pang city officials. Kagipayag diri no sa mensahe ni Lagdameo nga nagapadulong gid sila personal diri sa syudad sang Rojas. Iban pa nga national government agud itugyan ang bulig no nga kag siguraduhon nga makalabot ini sa mga pumuluyo sa nagkatuhay nga lugar diri sa probinsya sang Capiz. Kag of course ginapaabot taman sa aton nga makalagad no sa gihapon padayon ang pagtingwa sa atong mga lokal nga pangulan kag pamuyuan naton sila. Tanan kita nga apektado manistag. Manistagid no.
kag manista gid ang tuman nga apektado. Basi bala no, mo man ang ginakangawaan man sa aton nga mga kauturan kasi kag hindi madala ba lang labing apektado gid no, mas kalain sa pamatsyagan. So pamuyuan naton labi na ang mga barangay health workers, no, mga sekretaryo sang barangay, no, ang DSWD workers na sa pag-abot no sa sining paglistahan ay siguraduhon gid nga kung sino ang una o prioridad nga makabaton sang bulig mahatagan sang insakto. Alas 12:02 diri sa aton nga pagapangalagad sa dugang diri naton nga balita sa balita regional. Iloilo gimpasangkad ang suporta para sa mga indigenous peoples sa IP kag PWD scholars. SBSK Report. Padayon ang pagpanikasog sang gobyerno probinsyal sang Iloilo para sa inklusibo kag patas nga edukasyon pinaagi sa sa ginhiwat nga tingob nga sinapol sang Provincial Educational Assistance Program for Indigenous Peoples Management Board kag Provincial Scholarship Management Board for Persons with Disabilities sa Oktubre 17 sa Kapitolyo Probinsyal. Katuyan sang sinapol ang pagrepaso sa mga updates sa programa kag pag-analisar sang performance sa mga scholar para sa mas maayo nga pagpatuman sa scholarship programs para sa mga tumandok kag may kasablagan. Sanig sa report nga kadam-an sa mga scholar, padayon nga nagaangkon sang mas maayong akademiko nga resulta nga pamatuod sa epektibo nga suporta sa probinsya sa pagpauswag sa edukasyon kag pagpasanyog sa mga benepisyaryo. Gipanugutan man sa mga board ang listahan sa mga bag-o nga scholar para sa masunod nga school year nga nagalakip sang batch 9 para sa IP grantees kag batch 8 para sa PWD grantees. Sunod sa Provincial Social Welfare and Development Office at PSWDO, malin sang 2016, mayara na sang 380 ka IP scholars nga nagpasakop sa programa. Samtang may 84 naman ka PWD grantees para sa academic year 2025-2026. Dugang padri mayara sang 54 ka PWD applicants, kag 120 ka mga IP applicants, mayara pa sa proseso sa evaluasyon sang board para sa masunod nga batch at sa mga benepisyaryo. Gipabot man sa opisyal sa gobyerno ang ila padayon nga dedikasyon sa pag-implementar sa mga sistema sa edukasyon nga nagatanyag sa patas nga oportunidad para sa tanan nga sektor. Spirit Balita Regional. Sama ni kadako nga bulig para sa aton nga mga kulturan, especially sa mga tumandok kag sa mga kulturan ta na may espesyal nga abilidad kabay pamatagan gid sang dako nga pagtamod, especially sa ilang nga pagtuon o pag-eskwela. And hopefully ma-replicate man ini no sa aton nga mga lokal nga panguluhan, hindi lamang no sa Iloilo kundi sa iban man nga bahin sa probinsya, iban man nga bahin sang pungsod Pilipinas mga kaalaga. Dako nga bulig ini especially ti kadaman sa ilan no, yara gid sa sitwasyon sang labing pagkinahanglan, bayad sa tuition, pagbakal sila uniforme, sila mga kinanglanon sa eskwelahan or bayad sa mga kinanglanon sa eskwelahan. Kung na mapadayon ining nasambit nga programa para sa ila, kag sigurado no nga makatapos sila sa pag-eskwela, nga makapagita sa maayo nga trabaho sa ulihi no, dako man nga bulig para sa ila pamilya kag sa ila bug-os nga komunidad. Alas 12:06 diri sa aton nga pagpangalagad. Diton kita banwa sa mga balita nasyonal. Anay opisyal nga nagpaandam anuman nga pamahog sa presidente sa man ka pamahog sa Republika. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa Lagad Carl J. Calzado. SBSK Report. Nagpanawagan si Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goytia nga masagang ang ginapasuni pamahog sa kabuhi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag sang iya nga pamilya, sandig sa madamo nga impormasyon nga gindetalye sa isa ka vlogger sa social media. Sunod diri, kung matuod man ini, isa ka matalaw nga aktibidad nga bato sa espiritu sang Republika kasag dungog sa mga pumuluyo nga mga Pilipino. Ginpahayag pa sini sa impormasyon gikan sa vlogger nga si Pebbles Kunanan
may mga plano nga ginkasara ang mga taga-suporta sa nagligad nga administrasyon nga maghimo iwaton sa sulod sa Oktubre 12 ug Oktubre 31, 2025, partikular sa mga pagahiwaton nga rally. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Carl J. Calzado, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamog nga salamat alagad Carl J. Calzado sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad. Ilakip sunod diri sa pagbuyag-yag sang vlogger ang Sara Army na ginasiling ginhana sa Sorsogon kay isa ka senador ang ginapasuni nga nagpasilabot man sa nasambit nga plano. Nagpanawagan si Goy siya sa mga pumuluyo nga maghugpong sa pagpamatok sa numan nga tikang nga nagatuyo nga pukano ng gobyerno kung sakiton ang presidente. Ipanumduman sini nga sa likod sang tagsa ka pinuno ang may pamilya na dapat tatagan sang seguridad kag dignidad. Sa dugang naton nga balita nasyonal, Department of Public Works and Highways o DPWH kinasiling nawili sa flood control kag napabayan na ang mga school buildings. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Nawili ang Department of Public Works and Highways ug DPWH sa pagtukod sang flood control na rason nga napabayan ang pagpatindog sa mga classrooms sa bug-os nga pungsod. Ini ang ginpahayag sa ambush interview sa Malacañang kay Department of Education ug DepEd Secretary Sonny Angara para sa awarding sa 2025 Metrobank Foundation Outstanding Filipinos. Ginpayag ni Angara nga kaangay na wili ang DPWH rason nga 22 kahulot klasihan lamang ang natukod sa ginakinahanglan nga 150,000 ka mga classroom sa bug-os nga pungsod samtang 900 diri ang wala pa matapos. Nanuguna naman ang tiglikom bangod kinahanglan ni isang pungsod agod nga mag-umod at kaglabing kinahanglan man sang kabataan ang insaktong palibot. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamog nga salamat alagad Ronaline de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad. Bangod diri ti rason nga ginasulong sa karon yang gara baguhon ang sistema bangod humalin sa tong 2018. Ang DPWH lamang natagan sang gahom nga makahimo sang DepEd classrooms. Rason nga plano nila nga ilakip na mga lokal nga gobyerno, first class municipalities kag manginang second class sa pagtukod sa mga eskwelahan. Apisar nga nagasalig naman sa Angara sa liderato ni Secretary Vince Dizon. Nagkapati ini nga mas mapadasing ang proseso sa paghimo sa mga classrooms kung pagkakakason ini sa DPWH. Target naman sa nodri sang Department on DPWH kag Department of Education nga matapos ang 40,000 ka mga classrooms ginpromisa ni President Ferdinand Marcos Jr. Baka muna no sa 150,000 ka mga classrooms. Grabe, 22 lang gid ang natapos. 900 ti alang-alang pa wala man matapos tabo man no? So dapat investigaran man ni mga kalagan kung kadako man nga pondong ginhatag diri no ano bala ti dapat hindi lang sa flood control projects pati sa ibang pagin infrastructure projects mas maimbestigaran ini kay kahuluyan no 150,000 lang kinanglan 22 lang ginatapos plano karon no sang administrasyon ni Presidente Marcos na 40,000 ka mga classrooms ang matapos no sa idalom sa iyang administrasyon. And isa sa mga ginalantaw naton dira mga kalaga although nga ti kadako sang pondo kasi may mga problema sa kalutaan o kung sa lokasyon. Pero isa sa mga mayor diri no nga problema suno sa mga pumuluyo, korupsyon kag hindi maayong implementasyon sang proyekto. Tungod may mga proyekto sa school buildings nga atrasado katama, overpriced kag hindi matapos-tapos bangod sa pagpangunyadi kag kakulangan sa monitoring. And isa man dira no sa mga rason ang padayon nga kalamidad o
Badamo sa mga classrooms ang nasamad sang bagyo, linog kag pagbaha, rason nga nagadugang ang backlog samtang ginakayo pa ang mga nasamad nga eskwelahan. So dapat obrahon sa karon sa gobyerno kag amo maning ginapanikasugan sa karon ni Secretary Angara dugang pondo para sa infrastruktura sa edukasyon, pagkaayos sang project management kag monitoring, pagpakigbuylog sa LGU. Amo ning ginaduso ni Secretary Angara ng private sector. Ako lang yan, hatag niya wala sa angat buhay. Lasig lang sa ilang magtukod sang school buildings. Nami pa, barato pa. Wala, mas maayo nga makigbuylog sa mga lokal nga panguluhan o sa mga private sector. Gamiton ang disaster resilient designs kag planuhon sandig sa projected population growth. Nga man, from time to time, basi magadamo pagid ang mga estudyante dara. So, kung amo lang ni ang gitalana naton, kaya tungod amo lang nakita nga numero sa mga estudyante, hindi man na pwede, no? Dapat may ara kita projected nga numbers mga kalagad nga sarang nga makaigo sa sinang classroom naton pagatukuron. Ay nagapati kita sa liderato sa bag-o karon Tiglikom, of course sa pagpakiangot sa mga lokal nga panguluhan. Sa dugang naton nga balita national, Ombudsman ginapabalik ang tanan nga ginkuha bag-o ang plea bargain. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa alagad Carl J. Calzado. SBSK Report. Pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya nga mga akusado nga may kailabtanan sa flood control anomaly ang kinahanglan anay nga magbalik sang kabugusan nga balor sang nakuha nga pondo gikan sa gobyerno kun luya nga magsulod sa plea bargain sa gobyerno. Ang plea bargaining amo ang isa ka proseso sa tanan nga kaso nga kriminal kaangay sang pagpangawat, drug case o kon murder case sa diin ang mga akusado kon piskal ang mahimo nga makasugot kag may pahanugot nga akuon ang pagpasibangod nga kaso agod magpanubo ang sentensya. Suno diri, hindi dapat magdugay sa isa ka tuig ang pagbusisi sa mga reklamo tubtob sa fact-finding kag preliminary investigation para sa filing o kon pag-dismiss sa reklamo. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Carl J. Calzado, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Manabugig nga salamat alagad Carl J. Calzado sa gindulong reportery sa aton nga pangalagad. Ibalik nyo na nga daan para hindi na magdugay pa. Matagan ka mo sa nagkakaigong aksyon. Mas mayo na at least ka mo mismo ang nag-uli kaysa nga piliton pa sa gobyerno nga kwaon to tanan nga mga pagkabutang tanan nga manggad nyo pagod sa pagpangunyadi nga ginhimo nyo sa kabansang gobyerno. Samtang sa dugang naton nga balita national, murder batok kay Atong kag kay Gretchen pagadesisyonan na. Para sa detalye sini nga balita yara sa line number 3 sa alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Gintapos na sa Department of Justice ug DOJ sa Martes ang preliminary investigation sa mga reklamo nga kidnapping with serious illegal detention kag multiple murder nga ginpasaka sa pamilya sang 34 ka nagkaladula nga manugbulang batok sa negosyante nga si Charlie Atong ang Gretchen Barreto kag 60 ka iban pang respondents. Ginpahayag ni Senior Assistant State Prosecutor Charlie Guhit nga hindi na maghatag sang sabat sa maging sumiter nga counter affidavit sa mga respondents ang mga pamilya sang complainants. Dugang pa sini, yara sa 57 ka mga respondent ang nagsumiter sang ilatag sa ka-counter affidavits, lagip na sa Dayang, Barreto, Anay National Capital Region Police Office kon NCRPO, Chief Retired Police General Jonel Estomo. Pag-resolbahon man sang panel sa mas madali nga panahon para sa pagpagwa sang resolution, apisar nga wala pa sang pet sa kunsan-o. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Manabugig nga salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reportery sa aton nga pangalagad.
Nagalaom naman ang pamilya sa mga nagkaladula nga manugbulang nga kung mapasaka na sa korte ang kaso batok sa mga nasamit nga individual kag magapabor sa ila ang gipagawa nga resolusyon sang DOJ Panel of Prosecutors. Ginatag ni Guhit nga ang mahimo sang panel amo ang mag-dismiss o kung magpasaka sang kaso sa korte kag pananglitan nga ma-dismiss imo ini nga i-refile ang reklamo sa DOJ kag kung may gadugang nga dokumento kag testimonya sa mga testigo. Yara man sa desisyon sang complainants kung igabalik nila sa PNP-CIDG para sa panibagong investigasyon. Samtang sandig sa kampo ni Ang, yara sa gihapon ang luyag nga mabalik ang complainant sa PNP-CIDG. Magkonsidering nga hindi bastante ang kredibilidad sa mga ebidensya. Samtang sa dugang naton nga balita sa simbahan. Kung diretso kita mga kalagad sa aton nga ay abia balita, napulo ka mga salakyan, nagbalansuli matapos madulaan sang preno ang isa ka truck sa Aklan. SBSK Report. Kaangay nga isa ka eksena sa isa ka maksyon nga pelikula ang natabo nga disgrasya sa Navas, Aklan sang ginapasuni nga nadulaan sang preno ang isa ka 10-wheeler kag sungayon ang van nga yara sa una sini. Nalinak ang naulamin pang iban pa nga mga salakyan. Sa isa ka report gipakita ang video footage nga kuha gikan sa isa ka salakyan nga yara sa una sang naaksidente nga truck kag van sa bahin sang Barangay Libertad sa tunggab isang Lunes. Sa nasamit nga video makit-an nga ginsulong sang truck ang van nga yara sa iya nga una. Pareho nga nagtakilid ang duwa ka mga salakyan kag ginigo nilang iban pa ka mga salakyan nga yara sa piyak nga linya. Sunod sa mga otoridad, napulo ang tanan nga mga salakyan nga nadalahig sa insidente kag duha diri ang nahulog pa sa pilas. Apisar nga may nabalhag nga may 5 ka mga nasamaran kag gindala sa ospital. Sa maayo nga palad, wala naman sang napatay. Sa karon, dayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa nasambit nga insidente. SBSK Report. Ay, kaluoy man no, sa aton nga makuturan. Namugin ako kaisa. Amo gani na kinahanglan gid siguraduhon tatanan nga mga kagamitan aton nga mga salakyan da. Si saon tagid sa masami ang mga partes ni labi ng preno. Kay manti ang aksidente hindi naton mapulong, wala man naton ginapangabay. Pero kung maaligmat kita kag ginasigurado gid naton wala kita sa may madalahi. Kung hindi lang isa, duwa kung inapulo gid ka mga salakyan. Hopefully, no? Although nga bal sa report, okay naman ang mga sakay sini, no? Especially mga drivers. Kailangan kita sa madasig nila nga pag-ayo mga kalagad. Okay, sa dugang naton nga balita, balik kita sa balita sa simbahan. Opisyal sang Vatican naghinyo sa mga obispo sa Asya nga maghimo sang pat-od kag maisog aksyon batok sa pagpang-abuso. SBSK Report. Nagpanawagan isa ka opisyal sang Vatican sa mga obispo sa bugos nga Asya nga mag-ehersisyo sang pat-od kag maisog nga pagpanguna sa pag-amlig sa mga minor de edad kag mahuyang nga mga individual nga nagatawag sa pag-amlig nga isa ka pastoral nga katungdanan kag hindi lamang bilang pagsunod sa polisiya. Gipayag ni Bishop Luis Manuel Ali Herrera, tiglikom sang Pontifical Commission for Protection of Minors, na mga lider sang simbahan dapat maghulag hindi tungod sa kahadlok o kon obligasyon, kundi bilang isa ka sagrado nga responsibilidad nga nakagamot sa bertud kag pagbago. Gindugang pasining ang tagsa ka dioceses, dapat magsiguro nga ang mga panikasog sa pag-amlig dapat nga magsobra pa kaysa sa pagsunod. Nagahinyo sa mga obispo nga magsibo sa pangkalibutanon nga mga pagsulundan samtang ginahimo ang pag-amlig nga isa ka pang-adlaw-adlaw nga pastoral nga pangako. Ginatagan man sini sa importansyang kinanglanon nga tupangon ang mga risgo sa digital nga nagahingyo sa simbahan nga maghimo sang mabakod nga mga
protocol sa online, nagapat-od sang kalawasan kag pagtawd sa tanan nga digital nga mga interaksyon. Sunod pa kay Bishop Herrera, ang misyon sang simbahan sa pagamlig na kagamot sa ebanghelyo kag dapat magpabutiag sang katarungan kag kalulo paagi sa matudtuod nga pastoral nga pagbago. SBSK Report. Samtang sa dugang naton nga balita sa patag sang showbiz, apat sa mga housemate nga magasulod sa PBB Celebrity Collab Edition 2.0 ginpakilala na. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ginpakilala na ang apat sa mga mangin housemates sa bag-o nga Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Sa isa ka report, ginpakilala si Sofia Pablo bilang unang nga kapuso housemate, samtang si Joaquin Arce ang unang nga kapamilya housemate. Ginbansagan bilang ang strong-willed sunshine ng Quezon City, nagsugod ang showbiz career ni Sofia sa 2016. Lagip sa mga proyekto sini ang kapuso series nga Prima Donnas, Love is Caught in His Arms kag Prinsesa ng City Jail. Samtang bansaga naman si Joaquin bilang ang rising dreamer ng Muntinlupa nga bata sang Filipino film producer nga si Neil Arce nga bana ni Angel Locsin. Sa piyak nga bahin ginpakilala naman kagabi Sanday Miguel Vergara nga ginbansagan bilang ang adorable smasher ng Antipolo City kag Princess Elia, ang royal songstress ng Bulacan. Sara nga malantaw ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0 sumugod sa Oktubre 25 nga ginalagipan sang Gen Z celebrities gikan sa Sparkle kag Star Magic bilang mga bag-o nga bisita sa bahay ni Kuya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Manamuging nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporteri sa aton nga pangalagad. Kagamoy tuban ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Webes at sa 23 kita sa bulan sang Oktubre 2025. Bago kita magtakop, ginapabot ang naton nga pagpanamyaw sa mga alagad kag best friend naton nga nagasaulog sa ilang kaadlawan kag anibersaryo. Pinan sa aton nga mga kulturan o sa aton nga mga pinilanggang kaparian diri sa Archdiocese of Capiz. Napabot ang naton nga pagpanamyaw sang manipayon nga pagsaulog silang anibersaryo sa pagkapari. Happy anniversary kay Father Neil Olano. Man sa kay Father Marlo Abad. Happy anniversary man kay Father Jonathan Alvarez. Kay subong man kay Father John Marlon Bordo. Sa ulog man siya nga anibersaryo sa pagkapari. And happy birthday kay Reverend Father Dennis Irisari. Sa ulog si kadlawan subong. Pag sa mga kalagad kag best friend naton, sa ulog man sila nga birthday, happy birthday sa inyo. Si Father Vincent may kasaba da. Salamat gid pagda rin sa imo mabulawanon nga tagipuso. By the way, sa makalagad naton dira ang Immaculate Conception Metropolitan Cathedral nagpagawa na diri sang schedule para sa Pista Minatay subong nga tuig. Ang Immaculate Conception Metropolitan Cathedral ay pagawaton nga bendisyon kag misa para sa mga minatay. November 1 to 2, 2025 sa K-Una sa Banica Catholic Cemetery. November 1, 2025 alas 4 sa hapon, liturhiya sang pulong pagbendisyon sa mga nitso. Sa Nobyembre 2 alas 8 sa aga ang Santos nga misa. Samtang sa Divine Jesus Memorial Park naman, sa Nobyembre 1, 2025, alas 4 ang takta sa hapon, liturhiya sang pulong kag pagbendisyon sa mga nitso. Pag Nobyembre 2, 2025, alas 9 sa aga ang Santos nga misa. Sa Cagay Catholic Cemetery, sa Nobyembre 1, 2025, alas 4 sa hapon, liturhiya sang pulong kag pagbendisyon sa mga nitso. Sa Nobyembre 2, 2025, alas 9 sa aga among Santos nga misa. Para sa dugang nga updates mga kalagad, pwede ka mo makig-angot dari sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral nga Facebook page. And pahibalo sa ato makalagad kag ka best friend
ng Kapisnon sa Manila. May ara sa pagaywaton nga surgical mission diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Kaniaton gid nga ginaagda ang tanan, no? Especially sa mga kalagad ta dira nga nagahinyo sang bulig. Okay, so dali lang kay nadula kundring talamdan. Pero ari mga kalagad, no, sa mga gusto dira mag pa-check up or pagkonsultan din pa kuha no, sang damo nabi nagbalaylo na. Dahil lang no, sa mga kalagad ka best friend naton mayong udtuanay dira sa ato mga kalagad nga nagapanyaga dira sa Hani Karinderya. Kabay pamangin na manami kinang pagkaon nyo da. Nagmabusog ka mo sa mga manamit nga luto sang Hani Karinderya. Mayong udto man, no? Ang Hani Karinderya dari sa Lawaan, syudad sang Rojas. Kung na seafood naman ang pangita nyo mga kalagad kag ka best friend, dito na kamon sa Rice's Grill and Resto. Sa Nanam, ang Nanam ara sa may People's Park. Ang Rice's Grill and Resto malapit sa may San Antonio dira sa Baypa. Kinawi kag pamatud iyang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. At the same time sa makalagad naton nagpangita sang dessert dira sa Jack's Coffee sa luyulang sang Rice's Grill and Resto. Sa Bread Basket sa may isa ka hotel sa Pueblo de Panay, isa ka dako nga mall dira sa Arnaldo Boulevard. Ay man sa makalagad naton dira sa Bath and Body Car Wash. Sa mga gusto magpatindo sa masalakyan nila dira kadto na kamo sa Bath and Body Car Wash sa unhan sang Banica Tulay. And kung nagpangita na kamo sang gasolina, diesel, crudo, change oil sang salakyan nyo. Dali na kamo sa Lawaan Petron Superstation and Car Service. Owned and managed by Sir Matty, Ma'am Christine and Xavier Viterbo. Lamang ina sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Kung di kalidad naman nga balay kag duta na pangitaan nyo makalagad, hindi na magduha-duha pa, makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Handa gisa na magpulig sa inyo, agad matuman yung handom, isa ka maayo kag pulido nga balay, makasigurado ka mong buos ng pamilya, makapuyo ang malinong kag matawa. JP Orleans Realty Development Corporation. And kung bulong kag vitamina na pangita nyo, wala ka mo sa Jamb Pharmaceutical. Tatabok lang ina sang entrance ang Capiz Doctors diri sa Lawaan, Rojas City. Ang ito lang da sa Family Morales. Kag mga kinanglanon sa construction, dali na ka mo sa BY and Sons Trading Incorporated. Okay, sa mga pamangkot to sa mga aluyag, no, mga kalagad sa sining free nga surgical mission para sa mga indigent patients sa Capiz. Ang screening date pagaywaton sa Nobyembre 21, 2025 sa Rojas Memorial Provincial Hospital Outpatient Department sa Barangay Lanot, Rojas City. Ang mission date sa Marso 29, tubtob Abril 1, 2026. Ano mga gina-offer diri nga free surgery mga kalagad? Number 1, non-toxic goiter, hernia, kag parotid tumor. Ikaduwa, ang breast mask, kag bisan ano nga mask nga measure sa 10 centimeters or more. Kag cleft lip, kag cleft palate. Sa diin ang registration, pwede na kamo kabisita sa inyong City Health Office or Municipal Health Office o kung sa inyong rural health office, no? Pwede mo kamo makakontak sa bisan anong miyembro sang Kapisnon sa Manila Incorporated. Kag sarang makakontak sa lang Facebook page ang Kapisnon sa Manila Incorporated. Sa liwat, ang date of registration nagasugod na kag ini first come first serve basis. Ano mga partners diri makalagad? Ag-sponsors ang Manila Doctors Hospital, Office of the Governor, Rojas City Mayor, Municipal Mayors, City Municipal Health, Rojas Memorial Provincial Hospital, the Health Centrum Hospital, kag ang St. Anthony Hospital. Liwat, no, libre na surgical mission sa 2026 dala sa aton sang Kapisnon sa Manila.
Alright, so wala ta tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa mga adlaw sang Webes. Madamo gyud salamat sa inyo tanan-tanan. Sa pag-upo diri sa aton nga palatuntunan. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton na lang don nga Arzobispo, the Most Reverend Victor Bendico Diti. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Ranflor, technical director Alagad Mingming Wag, partner technical kaupo sa aton technical staff Alagad Ana Marie Ledesma. Iniman nyo alagad Real De La Rosa nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako. Taas man o kung nubo, sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo. Kag imo pagtuo hantop gid sa makaako. Maayong udto kag God bless Pilipinas. Matuod nga balita.